Ginpakomento naman sa Korte Suprema si Senate President Vicente Tito Soto III kung nga hindi siya dapat pag-i-cite for indirect contempt. Kasunod sa iya komento sa desisyon sa Korte Suprema sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Napulo kadlaw ang ginhatag kay Soto agud nga makapasa sa iya nga sabat. Nag-ugat ini nga kontrobersiya sa Hulyo 2025 sa nagdesisyon ang Korte Suprema nga unconstitutional kag void ang Articles of Impeachment batok sa Vice President. Bangod sadto ginkontra ni Soto ang desisyon kag nagsiling nga nangin isa na ka-imposible nga handom ang impeachment sa Vice Presidente. Ginpahayag man ani ni Soto nga ang kaso ang gindesisyonan sang justices nga hindi man pamilyar sa mga pagsulundan sang Kongreso. Nagpasaka naman sang reklamo sa Korte Suprema ang mga abogado, lakip sa Ferdinand Topacio kag Harold Respicio kag iban pa. Ginsiling nila nga ang kritisismo ni Soto sa ruling sang Korte Suprema nagapabuhin sang salig sang publiko sa judiciary. Gintawag man nila ini nga improper conduct nga nagapakanubo sa Korte Suprema. Sabat naman ni Soto matapos ang ginfile nga indirect contempt citation batok sa iya, isa ini ka pasabad-sabad lang nga kaso kag isa suno sa iya ka publicity stunt. Ginpaatag sini nga wala naga-constitute sang indirect contempt ang hindi pag-ugyon sa desisyon sang Korte Suprema.